Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is November 28, 2025, Biyernes nga adlaw. Illegal structure nga padiyero sa creek sa Barangay 20 sa Bacolod na diskubrihan. Tag-iya, voluntaryo nga nagpaguba sini. 2,000 ka mga pulisi deploy para sa rally sa Domingo nga adlaw. Isa ka low pressure area ginapaabot nga magaporma sa masunod nga mga inadlaw. 2 ka mga teenagers nakuhaan sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu. Kag sa Digicast Weekend, di na simigot sa Sabado kagang natapos ng Organic Farmers Festival sa Are You Agreeable? Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita na isa nga weather update. May hara karon sa posibilidad nga may isa ka LPA nga maporma sa masunod nga mga inadlaw. As we speak, subong adlaw, November 28, no? Wala pa sa may ginabantayan nga LPA o kung low pressure area sa sulod sa Pilipinas o kung sa palibot sini sa Philippine Area of Responsibility, pero ari ang balantayan. May ginapaabot nga maporma nga LPA sa sulod sa November 28 tubtob December 4 diri sa may east sang Mindanao. Kag mayara ini sang medium chance nga mag-develop sa isa ka bagyo. Sa weather advisory sa Pag-asa, gina-forecast sa tunga-tunga sang December 5 naman tubtob 11 tabukon sang LPA halindere ang Northern Mindanao, ang Visayas kag ang Southern Luzon. No, kag nagapabilit sa gihapon sa sini naman nga semana nga may medium chance nga mag-develop ang ini nga LPA sa isa ka bagyo. Gani may sa ginatawag nga threat nga potential sa sulod sang sini nga period. Malayo-layo pa ang ini nga posibilidad kag suno sa Pag-asa, may posibilidad pa nga magbag-o. Gani importante nga updated kita anay sa lakat sang panahon. Ang again, ari diri siya no, amo ni siya ang ari siya ang iyang subong sa sitwasyon ginapaabot nga ini siya ari diri kung sa week nga November 28 to December 4 ini siya no ginapaabot diri siya macross, pero sa second week ari na siya amo ni gina-expect nga tabukon niya naman ang Visayas sang sini nga LPA. Pero sa gihapon again hambal sa Pag-asa may posibilidad nga maglain pa ang lakat sang sini nga ginapaabot nga maporma nga LPA. Gan importante nga mag-monitor kita sa lakat sang panahon, no? Tandaan nga ang official nga aton nga source sang weather o kun ang Weather Bureau sa Pilipinas amo ang DOST Pag-asa. Gani sa Pag-asa lang kita magakuha sa aton nga weather update. Kita din sa Digicast Negros sa Pag-asa lang nagakuha sa aton nga weather update. Tandaan nga ang weather report hindi para nga pahugon kamo. Ang weather report nagahatag sa inyo sang eksakto nga impormasyon para makahimo kita sa nagakaigo nga preparasyon para hindi kita matamaan sa mga epekto sang bagyo. Kagamoy na ang weather naton, whether you like it or not. Kag sa number 9 naman, nagdangat sa 1,800,000 pesos ang balor sang halit sa pananom dala sang bagyong Tino kag Juan. Inibase sa report ng Department of Agriculture Negros Island Region as of November 18, 2025. Ang kahalitan, high value crops ang pinakadako. 596.4 million kag nagasunod ang palay nga may kahalitan nga 207.1 million pesos. May kahalitan man sa mais, kasubong man livestock ag poultry. 21,053 ka mga mangunguma ang apektado. Suno sa kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director, nalakip sa ilang proposal ang alternative livelihood sa mga mangunguma, labi na ang yadtong mga talamnan nga nagkalatampukan sang bato kag debris. Nalakip sa proposal para sa may farms nga totally devastated sa La Castellana kag La Carlota ang paghatag man sang manok kag ready to lay kasubuman mga karabaw para may temporaryo sila nga palangabuhian. May mo ini ang kuhaon sa Quick Response Funds ng DA suno sa kay Barogo.
for those farmer gidyang totally devastated gid ang ilang farms. Especially sa La Carlota kag sa La Castellana, ang talamnan gid ba nila nga hindi na matamnan kay because kintabunan na sang bato kag sang mga balas kag mga debris. So namon right now ginalantaw namon nanay ang sitwasyon nila kaya hindi na sila makabalik siguro for 6 months to 8 months sa pagpanguma. So amo nang gin-resolve namon. So ang gin-propose ko sa ila is ang RTL naton bala nga project, ang ready to lay a chicken bala naton. Sa number 8, duha ka mga teenagers ang nakuhaan sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. Ginakop sang mga police operatives ang duha ka mga sultero matapos ginaligar babaklan sang ilegal nga droga sa Purok Cereza South, Barangay 3 sa Bacolod City, Biyernes ang kaagahon. Ang ginakop ang mosanday alias Edron, 19 anyos, ag alias Ethan, 18 anyos, pareho nga residente sang Barangay 3. Nakuha sila sa mga katapos ng City Drug Enforcement Unit ang 150 grams ng suspected shabu nga nagabalor sa 1,020,000 pesos. Kaso nga pag-supak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa duha. Sa number 7, isa ka mangunguma ang patay matapos makuryente sa Baguio City. Patay isa ka mangunguma matapos makuryente sa Purok Lubi 1, Barangay Caridad sa Baguio City kahapon nga adlaw. Gideklarar nga dead on arrival sa Baguio City Hospital ang 36 anyos nga mangunguma nga ginkilala kay alias Jose sa Barangay Ilihan. Sunod sa iya, upod sa pagpanguma si alias Arnel gikan sa ilatalamnan kag may gindala nga hand tractor padulong sa dalan. Apang nasalapay sa biktima ang nagalaylay nga linya sa kuryente halin sa dalan pakadto sa balay sang isa ka residente sa lugar. Nahulog ang mangunguma sa kanal matapos makuryente. Gindalang bangkay sang biktima sa punerarya kag ginpaidalom sa post-mortem examination. Sa number 6, mag-asawa nga nagasakay sa motorsiklo, nakabunggo sa nagaparking nga truck sa Silay City, Mr. Patay. Patay ang mister samtang pilaso ng misis matapos makabunggo ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa nagapundo nga dump truck sa Panaugaw, Barangay 4 sa Silay City sa kagabi. Nakaangkon sang maluba nga injury sa ulo ang driver sang motor nga si alias Sunny, 25 anyos, kag ang iya asawa nga si alias Marie, 29 anyos, pareho nga mga residente sa Hacienda Purisima, Barangay Ilopez sa Silay City. Base sa police report, gindala ang mag-asawa sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital apang deklarar nga dead on arrival sang ang bana samtang ang iya asawa ang ginsaylo sa Riverside Medical Center sa Bacolod City. Nagwa sa investigasyon sang sila PNP nga mapaulit na kuntani sa Barangay Ilopez ang mag-asawa. Sakay sa ilang motorsiklo sang sila ang nakabunggo sa pangulihi nga bind sang dump truck nagaulan. Sang tion nga natabo ang insidente. Ginahibalo pa sang kapulisan kung sino ang tag-iya sang truck kag ginaligar, guba kag madugay na nga nagapondo lang sa among lugar. Sunod sa pulis, may traffic cones nga nakabutang sa palibot sang truck. Sa number 5, DTI nagapanugyan sa mga konsumidor nga pangitao ng ECC kung nagbakal sa mga electric Christmas decorations. Nagapaandam ang DTI Negros Occidental sa mga konsumidor nga i-check kung mayara sang ICC mark antes magbakal sang electric Christmas decoration parehas na lamang sa Christmas lights. Ginapahanumdum niya ang ang kapaslawan nga mag-check sang mark mahimo magisulta sa peligro pareho sang sunog electrical accident. Samtang ginapaatag sang DTI nga wala sang pagtaas sa presyo sang basic necessities sa Bacolod. Lakip ng delata, hapon, kape, kag bottled water, bisan pa sa epekto sang sunod-sunod nga mga bagyo. Ang poultry products, karne kag utan ang ginamonitor naman niya sa Department of Agriculture. Ginpahayag naman ni Enjimar Tupas, ang Division Chief sang DTI Negros Occidental, nga padayon ang monitoring sa bilog nga probinsya ug balikawan ang pag-abuso sa presyo.
kung magbakal sila ara lang may mga PS mark no kag may mga ICC no hindi sila dapat magbakal sang wala sang PS mark or ICC. In fact isa man na siya sa mga produkto nga ginamonitor naton subong kay may instruction kita na sa head office to monitor sila sa mga Christmas lights. Grocery, supermarkets no mula ng aton nga ginamonitor. Sa number 4, may kapin sa 2,000 ka mga pulis ang i-deploy sa Negros Island Region para sa trillion peso march sa Domingo nga adlaw November 30. Sa isa ka pahayag ginsiling sang PRO-NIR nga ang deployment kabahin sang ila full security kag public safety plan activity sa Bacolod City. Ginsiling sa mga organizer nga ginapaabot nila ang 12,000 ka mga pumuluyo nga mga pakigbahin sa marcha kontra korupsyon sa Bonifacio Day. Sunod sa PNP, ila ginarespeto ang kinamatarong para sa peaceful assembly samtang ginapasiguro ang order kag safety. Nalakip sa security plan ng crowd control operations, traffic management, emergency response ug monitoring sang posibleng threat. Ginsiling sang PRO-NIR nga wala naman sang major threat concerns nga na-identify sa karon pero ang rehiyon ipaidalom sa heightened alert. Ginapanawagan naman ang participants nga mag-cooperate sa pulis sa amo nga pagtililipon. Sa number 3, ang City Health Office sa karon ang nagalibot sa mga flood-prone areas pati na sa mga evacuation center para maghatag sa dugang nga impormasyon parte sa leptospirosis. Sunod sa Bacolod City Health Office, ang mga residente nga nakaubog sa tubig baha amo ang gina-prioritize sa paghatag sang prophylaxis nga doxycycline o kun azithromycin. Importante nga sundon sa mga nagabaton sa bulong ang husto nga dosage agud malikawan ang infection sa leptospirosis nga isa ka seryoso kag makamamatay nga balatian nga makuha masami sa pag-ubog sa baha nga kontaminado sang higko sang sapat ilabi na sang ilaga. Panawagan sang CHO sa publiko nga likawan ang pag-ubog sa baha. Kung hindi gid malikawan, magtumar galayon sang bulong. Kag magpa-check up sa mga doktor kung makabatsyag sang simptomas parehas na lamang sang ilanat, pananakit sang kalawasan kag palamula sang mata. May 11 na ka mga kaso sang leptospirosis nga na-record sa Bacolod City sa sulod sang 4 ka semana kag isa na ang napatay. Hindi pwede nga mahulat ka pa nga may symptoms ka amo pag inom mo sang bulong kay delayed na siya karon ng effect. So for those nga nag-ubog, please inom dayon sang bulong kay ginahatag nato na libre man. Sa number 2, nagapabilin sa gihapon sa evacuation center sa Banwa sa La Castellana ang mga nagkalaguban sang balay dala sang bagyo nga Tino. Sunod sa kay John Diasis, ang DRRM officer sa La Castellana, tigayon nga nagahingyo ang LGU kagin aprubahan naman ang pag-extend anay sa pagtinir sa mga internally displaced persons sa mga eskwelahan. Sa memorandum, 15 dias nga dapat pagatinir ang mga nagbakwit sa mga eskwelahan. Sunod kay Diasis, padayon pa ang paghanda sang temporaryo nga salayluan sang mga pumuluyo nga na-wash out ang ilang mga balay. Lakip na ang sakop sa mga nagapuyo sa mga lugar nga gindeklarar nga no-build zone. Ini sila mag-i-start sa prefabricated modular tents sang DSUD. Ang mga na-identify nga lugar ang temporaryo nga lugar nga temporaryo tiniran ang open fields ng college kag sa Kasilingan Village pareho nga sakop sa Barangay Robles. Magluwas sa mga na-wash out nga mga balay. May mga balay man nga nagkalaguba bangod sa nagkalaigo sang kahoy, nagkalatampukan sa lunang kag iban pa. May iba naman nga nag-amat-amat na restore sa ilang mga pamalay. Mayara man iban nga nagsaylo sa ilang mga himata. Ang sa may washout nga reported more or less sa may 1,500 sa 13 barangays. Kaligitigalan na siya ang sa typhoon. Wala naman sa gate ng sa flood only. So, sa 13 barangays na siya 1,583. Ang total damage based on reports ang consolidated sa amon nga team. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Voluntaryo na nga demolish sang tag-iya ang illegal structure sa creek nga Yaman Pader matapos ang ipapanaugan sang cease and desist order sa syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Ini matapos madiskubrihan sa syudad nga may natukod na nga illegal structure sa tunga sang creek kag sa easement area sang natural nga alagyan sang tubig sa Purok Santol sa Barangay 20 sa Bacolod City. Ang pagbutang sang pader ang wala sang bisan ano nga permit sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Sumugod kay na sang aga, voluntaryo na nga gindemolish sa tag-iya ang illegal nga structure. Ini ang ikumpirma naman ni punong barangay Mark Abancio. Isa ini sa mga ginatudlo nga rason sa pagbaha sa area. Isa pang illegal structure sa Sulum Creek, Barangay Villamonte sa Bacolod City. Ang gininspeksyon matapos magreklamo ang mga pumuluyo nga nagapugong ini sa flow ng tubig kag nagarisgo sa seguridad sa mga residente sa tion nga magbaskog ang ulan. Ini nga mga inspeksyon ang ginahimo sa syudad para mapahagan-hagan ang pagbaha. Martes, sang isa sa mga pinakamalala nga baha ang naeksperyensyahan sa Bacolod City, dala sang Bagyo Verbena. Kagyan naman ang mga istorya nga pangpabalo namon sa inyo para sa nga weekend. May isa ka hitabo nga ginatutukan sa mga silaynon sa nagdigan-langit nga weekend. Ginpulawan sang pamilya ang isa ka patay sa pensar nga himata nila ang nabungguan. Sang ulihi, may isa ka pamilya nga nagpalapit kag nagsiling nga ila nga amay ang patay sa lungon. Ang diin na si Bigot, masaksihan was 8 a.m. diri lamang sa Digicast Negros. Kag sa Sunday naman, balikan ta ang Terra Madre kag ang Organic Farmers Festival. Ang organic farming advocate nga si Ramon Oy Sr. ang nagkompra sa mga wala maubos nga baligya sa mga organic farmers. Inasa, are you agreeable? Sunday at 7 a.m. Shoutout anay sa atong live viewers subong hapon si Attorney Dorsey Carataw. Good afternoon Digicast. Pa-shoutout kay Doris Retuya, Vanji Blasco, and Anna May, avid fans and viewers. God bless. God bless sa inyo, attorney. Si Sandra Zarzuela Chispa Fontejon, good afternoon to all viewers and followers. Si Sir Nanay Grande, good afternoon to Rubing Digicast Negros 10 watching live. Keep safe, God bless, and have a blessed Friday kuno. Si Jessery Garucha Hivero, mayong gabi ka Digicast Rubing, watching from Himamaylan. God bless everyone. Pa-shout out kay Maninoy Elmo, happy birthday kag thank you. Maninoy, happy birthday. Wala kita da. Si Maria Fe Panaga Barredo, good PM Digicast Negros, good PM sa Ruming, watching from Silay City. Shout out na galit sa mga taga Sagay City. And God bless. Si Mama Ricon Gamboa Hayashi, good evening sa Ruming kag sa Digicast Negros, watching from Japan. Kag si Chona Pagran, mayang hapon Negros. Kagabuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.